Broadcasting Company. Sa balita, Manila. Broadcasting Komentaryo. Sa balita, isyu, komentaryo. Serbisyo, isyu. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, isyu, komentaryo. Serbisyo, isyu. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, isyu, komentaryo. Serbisyo, isyu. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, isyu, komentaryo. Serbisyo, isyu. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, isyu, komentaryo. Serbisyo, isyu. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, isyu, komentaryo. Serbisyo, isyu. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, isyu, komentaryo. Serbisyo, isyu. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, isyu, komentaryo. Serbisyo, isyu. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, isyu, komentaryo. Serbisyo, isyu. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, isyu, komentaryo. Serbisyo, isyu. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, aksyon, balita. Kagkaroon ang inyo news team. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon!
sa headlines sa mga balita lokal. 38 patay bangod sa COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental kahapon nga adlaw. Mga nagbisita sa mga patso sa syudad sang Bacolod amat-amat na nga nagadamo. Sa mga balita national, Davao City Mayor Sara Duterte liwat gin-insister nga hindi magpapili presidente sa 2022. Health Secretary Duque ginpanginwala ang kailabtanan sa mga anomalya nga transaksyon sa gobyerno sa Pharmalia. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo kita Oktubre 24, 2021. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz kag karon sa detalye sang nagapanguna nga mga balita lokal. Liwat nga nakarecord sang madamo nga patay sa COVID-19 ang Negros Occidental sa Oktubre 23 sa 2021. Sa datos ng Provincial Incident Management Team o PIMT, 38 ang nagdugang nga napatay nga isa sa pinakamataas nga na record makaligad ang pila ka bulan. Sang nagligad nga Oktubre 16, may 35 man ang dugang nga napatay kag 26 naman sang Oktubre 19. Apang nagdubo naman ang aktibo ang kaso sa diin ini ang naglabot na lamang sa 3,702, mas manuboy kumpara sa 3,948 sang nagligad nga Oktubre 22. Una dirigin pahayag ni Governor Bong Lacson nga sa maabot nga Pebrero 2022, posible na nga malabot sang Negros Occidental ang herd immunity paagi sa nagapadayon nga vaccination program. Inikon matigayon sang gobyerno probinsyal ang pagpabakuna sang 300,000 ka doses sang COVID-19 vaccine sa mga Negrosanon sa kada bulan. Ang Negros Occidental ang may 2,607,671 nga populasyon sa diin ang 70% sini nga 1,825,370 among target nga mabakunahan kontra COVID-19. Wala mabakunahan kontra COVID-19 ang persona nga dugang nga napatay sa coronavirus disease sa Banwasang Don Salvador, Benedicto, Negros Occidental. Ini ang ginpahayag ni DSB Interagency o kon ini ang ginpahayag sang DSB Interagency Task Force o kon IATF. Sa ilang nga datos nga ginpresentar ang napatay among 50 anyos nga babahi sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Bunga kag COVID-19 case number 124. Ini ang ginapanawagan o kuliwat nga ginapanawagan sa lokal nga gobyerno sang Banwa sa ilang mga residente nga maghalong sa makamatay nga COVID-19 kag naghangyo nga magpabakuna agud maproteksyonan ang ilang kaugalingon kag pamilya. Nagligad nga Setyembre ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang nakarecord sang pinakamadamong kaso sang nagkalamatay sa COVID-19. Kalabanan sa mga napatay ang wala nakapabakuna kontra COVID-19. Sa iban pang balita lokal, ginaduso ni Bacolod Councilor Israel Ising Salanga ang pag-establishar sa Emergency Medical and Response Center sa syudad sang Bacolod. Damlag lang naporbahan na sang konseho sa first reading ang ining proposed ordinance sa nga ginatawag nga Bacolod 911 Ordinance. Nasaad sa proposed ordinance nga ini ang 911 Ordinance ang ipatuman sa bug-os nga jurisdiction sang syudad para sa medical emergency, disaster, peace and order, response personnel volunteer man o kung hindi. Nasaad sa proposed ordinance ang pag-establishar sa Emergency Medical Response Center o kung MERC nga amo ang magabaton sang tanan nga tawag sa 911 kag mag-deploy sang response team. Tanan nga punong barangay ang kinahanglan nga ipag-accredit ang tanan nila nga community volunteers para sa emergency response. May pagabaturon man nga technical working group sa pagpatuman sang ordinansa kag sa padayon nga pag-update sa national emergency kag disaster response guidelines. Samtang natanan pang ipasulod sa second reading ang proposed ordinance.
Temporaryo nga magasira ang talatapan sang City Environment and Natural Resources Office o Senro sa Bantayan Park Siyudad sang Bago. Ang temporary closure sang Senro Office sa Bago magasugod sa Oktubre 25 to 29 tuig 2021. Ginabisuhan sang tagmalahan sang Senro Bago ang mga kliyente nga mag-submit sa mga request kag concerns pinaagi sa ila Facebook page, email o sa Central Liaison Office sa Barangay 13 Siyudad sang Bacolod. Nagainyo naman sang paghangop ang tagdumalahan sang Senro Bago sa publiko. Wala naman napahayag sang Senro ng rason sa likod sang temporary closure. Suportado sang sangguniang panglungsod sa Bacolod ang ginaistabisyar nga farm school sa Sumag National High School kag Alangila National High School. Ilang base sa ginaprobahan nga resolusyon sang konseho nga gin-author ni Councilor Renisito Novero. Sunod sa konsehal chair sang Committee on Education, ang local school board ang una na nga nagpain sang pondo para sa duha ka mga farm school bilang suporta pinansyal. Dugang pa ni Novero maayong tinutuyo sang sining nga programa para mahanas ang mga estudyante sa pagpanguma kag maghatag sang consciousness sa mga kabataan sang kinahanglanon sa farming. Sunod kay Novero ang ginpaay nga pondo ang posible hindi nagakaigo bangod ini ang programa ang magapadayon pa. Samtang nag-author man si Novero sang resolusyon nga nag-aproba sang kung aprobado sang konseho nga nagapabutsyag sang suporta sa School Heads Academy program sang Department of Education Region 6. Amat-amat na nga ginabisitahan sang pamilya ang ila minatay sa naglain-lain nga mga sementeryo sa syudad sang Bacolod subong nga adlaw Oktubre 24, 2021. Sa Roslyn Memorial Park, Barangay Bata kag Victoria Park, Canada Public Cemetery, may mga pamilya nga naghalad sang bulak kag nagsindi sang kandila sa pansyon sang ila minatay. May naka-standby man nga mga manugpanilo sang pansyon kag manughimo sang lapida kon kinahanglanon. Kahapon Sabado nag-issue sa Executive Order No. 50 si Bacolod City Mayor Evelio Leonardia ago temporaryo nga ipasira sa publiko ang mga pribado kag pampubliko nga sementeryo kag kolumbarya sa syudad sang Bacolod umpisa sa Oktubre 30, 2021 tubtob Nobyembre 2, 2021. Ini man agon mapasiguro ang COVID-19 health kag safety protocol. Sa o sa ibang pa nga balita lokal na recover ang kapin 102,000 pesos nga balor sang kinasuspetsuan Shabu sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Negros Occidental sa Poroksigay, Barangay 2 Siyudad sang Bacolod. Sa mga bypass operation arestado ang 5 ka mga persona sa sulod sang isa ka drug den. Ang subject sa bypass operation ginkilala kay June Munido Jr., 42 anyos, nagapuyo sa Poroksigay, Barangay 2 Siyudad sang Bacolod. Sunod kay PDEA Negros Occidental Head Nicholas Gomez, paagi sa imsumbong mo kay Wilkins, tigayon nga ginausisa sa mga otoridad ang drug den sa lugar tubtob nga napamatud-an nga ang drug den maintainer amo si Munido. Ang 4 kay iban nga nadakpan ang mga ginakabing nga parokyano kag customer ni Munido. Na-recover sa mga otoridad ang 8 ka plastic sachet sang kinasuspetsuan Shabu nga ginabanta nagabugat sang 15 gramos kag may dangerous drug board o DDV value nga nagadangat naman sa 102,000 pesos. Nakompiskar man sa mga otoridad ang iban pa nga drug paraphernalia. Preso karon ang mga nagkaladakpan sa custodial facility sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6. Formal na nga ginumpisahan karon nga adlaw ay ka-27 nga Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP National Correctional Consciousness Week nga may tema magkaisa, magtulungan, magdamayan COVID-19 ay labanan. Sa interview sa Action Radio kay Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio, ang tagpamaba sang BJMP 6 ginpayag sa niya kabahin ini sang reformasyon para sa mga PDL o kon persons deprived of liberty nga nagbalik sa sektor sang komunidad. Dugang ni Duhilio, kinakilala man sa BJMP ang mga jail volunteers, service providers, kag mga jail personnel sa ilang trabaho bilang mga correctional officers. Dugang pa ni Duhilio sa piyak sang pandemya kag restriction policy sa COVID-19, nagimo ang ilahensya sang mga aktibidad para sa mga PDLs agud mangin produktibo nga miyembro sang aton nga komunidad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 5:52 sa mga balita nasyonal.
Davao City Mayor Sara Duterte liwat gin-insister nga hindi magpapili presidente sa 2022. Health Secretary Duque ginpanginwala ang kailabtanan sa manumili nga transaksyon sa gobyerno sa Pharmaly. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita national pagkatapos gidlawang sini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40. Balita Sunday Edition sa Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59, kagkaroon na sa detalye sa nagapanguna ang mga balita national. Liwat nga gin-insister ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga wala inisang plano nga magpapili bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Ilang ginpayag ni Duterte Carpio sa ginpatigayon nga media interview kadungan sang pagtililipon sa Liloan, Cebu. Suno kay Duterte Carpio, ginistorya nila ni Anay Senador Bongbong Marcos ang kung papaano makabulig ang syudad sang Davao sa iya kampanya sa pagpapili bilang presidente. Ginpayag man sang alkalde nga wala nila ginistoryahan ang posible pagtandem sa maabot nga piniliaya. Naibaluan tubtob pa bulan sang Nobyembre 2021 pwede nga makasubstitute ang isa ka kandidato. Naglabot sa 25 ka mga probinsya kag syudad sa Pilipinas ang nagpatigayon sang motorcade agud ipakitang pagsuporta sa kandidatura ni Vice Presidente Leni Robredo nga magapapili presidente sa 2022. Ginatawag sa mga volunteers ang ilang grupo nga kakampinks o kon Pink Revolution. Ang simultaneous parades ang ginalakapan sa mga motorsiklo, bisikleta, tricycad, pribado nga salakyan kag sakayan pandagat ang ginlansar sa Cagayan, Isabela, Kalinga, Benguet, Pangasinan, Nueva Ecija, Zambales, Pampanga, Bulacan, Quezon, Batangas, Laguna, Occidental Mindoro, the Bicol Region, Samar, Leyte, Cebu, Bohol, Negros Occidental, Iloilo, Davao, Agusan del Sur, Cagayan de Oro, kag Iligan City. Nagpasalamat naman si Robredo sa pagsuporta nga ginpakita sang publiko sa iya kag sa pila ka mga alkalde kag gobernador nga nagatuso sa iya sa pagpapili bilang presidente sang pungsod Pilipinas sa 2022. Ginpahibalo ni presidential candidate Manny Pacquiao nga may mga scammer nga nagagamit sang iya ngalan para magpangayo sang kwarta. Ginpahayag ni Pacquiao nga may mga individual nga ginagamit ang iya ang ngalan niya para maka-income. Sunod sa senador, kung may nagahimo sang among sa isang modus, ginasiguro ni Pacquiao nga sa mismo ang maghahatag sang padya sa mga magasugid sa iya. Nanawagan naman ini nga ipahibalo sa iya kampo paagi sa numero nga 0960-523-8987 ang sinuman nga nagapamintaha nga magamit sa ngalan ni Senador Pacquiao. Sa iban pa nga balita national, ginaengganyo ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas ang publiko, ilabi na ang mga Katoliko nga pasabton ang mga responsable sa likod sa mga korupsyon sa gobyerno sa hindi husto nga paggamit sang pondo sa tion sang pandemya. Suno kay Villegas, dapat mangin vocal ang publiko sa ilang pagpanawagan sa hustisya may angot sa korupsyon sa gobyerno.
Ang ginatumod ni Villegas amo ang anomalya sa transaksyon sang formally sa gobyerno nasyonal nga nagabilis sang binilyon ka pesos. Dugang pa ni Villegas, hindi man dapat mangin neutral ang mga Katoliko sa isyu sang korupsyon. Bangod sunod sa arsobispo, ang mga nagatolera sa pagpangawat ang mahimo isa man kakawatan. Ginapanawagan man ni Villegas ang mga kaparian kag mga sumalakdag nga magbuylog sa pagtuon kung paano may baluan nga ang isa ka butang sala nga hinimuan. Sa piyak nga bahin, ginpanginwala ni Health Secretary Francisco Duque III nga may kahilabtanan ini sa kontrobersyal kag maanomaliya nga transaksyon sa gobyerno sa Pharmally Pharmaceuticals Corporation. Ini ang reaksyon ni Duque matapos magkapanaog sang rekomendasyon ang Senado nga pasakaan sang kaso ang mga embolbado sa maanomaliya nga transaksyon sa gobyerno sa Pharmally. Suno kay Duque, wala sang kailabtanan ang DOH bangod nga nagpapanaog lamang sila sang pondo sa procurement service ng Department of Budget and Management. Dugang pa ni Duque, wala sila nasadto sang mahimo kag magsunod na ginamang sa procurement service ng Department of Budget and Management bangod nga naka-quarantine sila sa tungbulan sang Marso tuig 2020. Madumduman Oktubre 19 sa ginpagwa sang Senate panel ang preliminary findings sa nagapadayon nga hearing sa ginaligara tuman kamahal nga pagbakal sa mga supplies sa tion sang pandemya. Nagpagwa sang hibubunot ang isa sa mga opisyal sang Pharmally Pharmaceutical Corporation sa ginaligar daw kaangay nga kriminal nga pagtrato sa ila sang Senado. Ginpayag ni Muhit Dargani, Corporate Secretary kag Treasurer sang Pharmally, nga hindi makatawang trato sa ila sang Senate Blue Ribbon Committee nga ginapamunuan ni Senador Richard Gordon. Suno kay Dargani, ginapatungan sila sang sala nga hindi para sa publiko kundi para sa politika kag para sa political survival sa mga senador kag ginatrato man sila nga kriminal nga daw wala sang balor ang ila kabuhi samtang ginahatag Manila ang ila bug-os nga kooperasyon kag respeto sa Senado. Suno pa kay Dargani, luyag sila prisuhon sa mga senador bangod sa pagpakigbato sang ila kinamatarong kag bangod hindi makuha sa mga senador ang gusto mabatian sa Pharmally. Sabat naman ni Senate President Vicente Soto III na kung matuod ang ginahatag sa mga taga-Pharmally ang kooperasyon, dapat ginsumiter nila ang mga dokumento nga ginapangayo sa mga senador kag dapat magbasa sang konstitusyon ang mga taga-Pharmally. Ginsuwestyon ni Vice Presidente Leni Robredo nga dapat i-liberalize ang vaccination program sang gobyerno agod nga magamit ang tanan nga bakuna kontra COVID-19. Suno kay Robredo, sa kadamuon sa nagaabot nga supply sang bakuna, mas maayo kung natagas ang tion ang tagsa ka mga kompanya nga magpatigayon sang vaccination program sa ilang mga empleyado. Dugang pa ni Robredo, mismo ang opisina ang nagboluntaryo nga magpatigayon sang vaccination drive agod mas mapadamo ang mabakunahan sa pungsod Pilipinas. Ginahingyo man ni Robredo nga ay prioridad man ang mga manunudlo kag mga empleyado nga magabalik na sa ilang trabaho. Pagpangbakuna ang nagapangunang nga rason sang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas suno sa Octa Research. Ang reproduction rate kung ang kadamuon sa mga positibo sa COVID-19 ang yara lamang sa 1.52 nga sakto lamang sa ideal reproduction rate. Suno kay Guido David, miyembro sang Octa Research, ang average reproduction rate sa pungsod ang naglubo sang 75%. Dugang pa ni David, ang Metro Manila yara na sa karon sa population protection nga level bangod sang kadamuon sang nabakunahan kontra COVID-19. Nanindugan naman si Vice Presidente Leni Robredo nga dapat mangin-isa man sa mga prioridad sa vaccination program sang gobyerno nasyonal ang mga overseas Filipino workers o kon OFW agod nga hindi mauyang ang mga bakuna nga una gin-report malapit lamang mag-expire bangod sang hindi maayo nga pagdumala. Sunod kay Robredo, ang mga Pfizer kag Moderna vaccines nga may temperature requirements kag wala sang pasilidad ang isa ka local government unit o LGU para makomply ini ang mahimo ibakuna sa mga OFWs. Pagpatag ni Robredo sa mga bakuna nga kaangay sini mas maayo kon iprioridad ang mga senior citizens bangod gidako pa ang porsyento sang ilang populasyon ang wala mabakunahan.
Dugang panirobredo sa Metro Manila kumatapos na nga mabakunahan ang mga senior citizens kag healthcare workers. Mas maayo kung iprioridad ang mga OFWs, ilabi na ang mga seafarers bangod nga mas standard o kung may standard nga brand sang bakuna ang gina-require sa ila. Naglabot na sa 81% sang populasyon sa Metro Manila ang nabakunaan kontra COVID-19. Sa bilog ng Pilipinas, 77 milyones ang target nga babakunahan agud maangkon ang herd immunity. Sa pinakauli nga datos ng gobyerno nasyonal, 25.1 milyones pa lamang ang nabakunaan kontra COVID-19 kag 29.3 milyones naman ang nakabaton sang first dose sumugod sang Marso 1. Bulan sang Hunyo tuig 2021 sang ginpayag ni Vaccine Star Carlito Galvez nga kun maglabot sa 19 tupto 29 milyones ang mabakunahan maangkonas ang population protection nga makabulig agud mapanubo ang kadamuon sa nagakapatay kag gina-admit sa ospital bangod sa COVID-19. Nakarecord sang 5,279 kabag-o nga kaso sang COVID-19 ang pungsod Pilipinas kag nagdala sa kabilugan nga 2,756,173 samtang nagdangat naman sa 7,312 ang na-report nga nag-ayo sa COVID-19 kag nagdala sa kabilugan nga 2,604,173. Naglabot naman sa 208 ang napatay bangod sa COVID-19. Subong adlaw kag ang death toll ang nagdangat na sa 41,793. Sa karon 60,957 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala na sang importansya sa mga Pilipino ang komunista nga New People's Army o kun NPA. Sa iya nga pahayag kadungan sang joint meeting sa National Task Force, Regional Task Force and Local and Communities Armed Conflict o kun NTF-RTF-ALCAC sa Region 4A sa Quezon Convention Center sa Lucena City, Quezon Province, ginpahayag ni Duterte nga mayara siya sang special nga mensahe para sa mga NPA. Ginpahayag pa ni Duterte nga sa karon magamay lamang ang kadamuon sa mga miyembro ng NPA nga nagalaptas sang kalakasan. Suno pa kay Duterte nga halos 53 ka tuig na ang NPA nga ang nahimo gid lamang amo ang pagpamatay sa mga Pilipino. Ginatun-an sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR ang posibilidad nga paghatag sang subsidy sa gatong sa mga mananagat nga nagapanagat sa West Philippine Sea o kun WPS. Sunod ko Armed Forces of the Philippines Western Command o kun Westcom Chairman Vice Admiral Ramil Enriquez, limitado ang pagpalabod sa mga mananagat bangod nga limitado man ang supply sang ilang nga gatong. Ginpunto man Enriquez nga bangod sang kalayon sang lugar nagaduha ang mga mananagat nga magastos sang dako bangod nga mahimo mapierde ang ilang nga negosyo. Ginkumpirman ni Enriquez nga nakita sang BFAR ang ini nga problema nga nagakinahanglan sa nagakaigo nga bulig kag solusyon. Sa pinakaulihing nga balita nasyonal, ginkumpirmar sang resulta sang investigasyon sa Department of Justice kon DOH nga may kapaslawan ang kapulisan kag ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa kampanya sini kontra illegal nga droga. Ini ang reaksyon ni Vice Presidente Leni Robredo matapos magwa ang findings ng DOJ nga sa 52 ka mga kaso nga gintutukan sang ahensya, 32 diri ang wala nag-agi sa husto nga proseso, samtang 11 naman ang nagnegatibo sa fingerprint test. Sunod kay Robredo, nagapatimaan lamang ang resulta sa investigasyon nga wala sang kamauturan ang aligasyon nga nagbato ang pila ka mga napatay sa mga operasyon sang kapulisan na. Dugang pa sang Vice Presidente, bisan nga wala pa natapos ang investigasyon ang inisyal nga findings ang kaay lamang nga nagakumpirma nga may kapaslawan ang kapulisan sa ilang nga kampanya kontra illegal nga droga. Aksyong Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6:11. Good evening lang kay Ma'am Ana Senyoro, kay Sir Alex Fuentes. Good evening, mayong hapon. Kay Ma'am Elvira Hilogo. Good evening.
Inday Blasa, good evening. Ella Padios, Tigihanon Noble, watching from Kuwait. Nikolai Ater, good evening. And to Edgar Noquillo, mayong gabi, no? For monitoring, Margarita Gilaranim. Si Naida Anisito, mayong gabi. Kay Dennis Richard Tiboruma, Merly Nava Canindo, kay Ma'am Star Mayo dira sa may Rochester, Minnesota, no, mayong gabi. Anyway, ang happy birthday gali, no, ang may nagapag-greet dre, basa ko lang kay greetings sa nimong happy birthday kay Jasper Paul Vivero. Dira siguro sa syudad sang Lacalota. Happy birthday kay Jasper Paul Vivero from Belbar family. Melvin Penafiel, good evening. Good evening kay Arlene Cabrillos as well. Kag inyo na batian na nagapanguna nga mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition karon nga adlaw Domingo, Agosto 24, tuig 2021. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.